eskwelahan. Ay, to. Yes, so sa imo ba lang alma mater? Yes. Examination sa mong. Kabalo ka sa inyong alma mater song? Siyempre. Memorize? May ara kami bala subject sa una nga dapat memorize mo ya ang alumni song, ang Alma mater. Alma mater. Tanan nga Santos. Kami sa oras ang high school memorize mo ng alma mater song kay kadaga mag-flag ceremony. Ikaw ang gana. Ako ang galid. So, Aksyon Boy, no, every day ang Flag ceremony. racing. Flag racing ceremony. Ako sa una dadlaw. Hindi ko ya late. Ikaw ang Sabi mo. Hindi away ka nag-aamo na yasag. Ako yung halin sa elementary hasta sa high school, proud to say, ako yung pinakauna sa linya. Hindi niya alphabetical order, ha? Ay ko alphabetical order, Una manggapon. Na dara una, B pag ito sunod. Mudlay na gid No chances of winning. Kabudlay na gid mga apelyido pus sila araw nimo. Yes. Kabudlay ring nagawon ng trono sa pinakauna ya. Unless nga may ara abiso. Oo. Sa una sang NSTP dun naman kung may classmate ko nga ababaw. Una siya. AB pag Kaduwa ko. Sa dyan ang Aksyon Boy, mga reporting na bala. Kaya at least, di ba, usually sa mga libro, halina sa pinakahapos ng topic, hasta sa pinakahapos ako niya. Advantage. Bintaha man, no? Tapos sa tagtaganay, isang bread, may ka pa tagtaganay, bread sa unaya? Nutriban. Wala. Wala na kami nakaabot, Aksyon Boy. Una ka ginetani, no? Anyway, sa atong mga ka-aksyon dira, please like, follow, and share sa atong sining FB Live. Sa mga taga-EFC dira, good morning sa inyo, no? Yes. Sige, Ari na silawa. Ara na, ang iban, ara na nakasulod na. Balo ka matamat lang ni sulod mo. Rosemary Valuis, morning dira sa imo, no? Kay Marce Rumbines Sunyo, ay Mars, classmate, morning sa imo. From Barangay Central Maaw, Don Jorge Aranet, na siya. Ray Flores Baryoga, tamyon niya lang sa kapihan ni Fe Baryoga sa Barangay Pandanon, DSB. Kag sa tanan dira nga nagapangape. Oy sa mga kapihan da, mga aga sa inyo. Good morning. Kag happy birthday gali kay Kapitan Vito Gahaton sang Central Barangay Maaw. Nga pang-imbitar to sa niya kung may chimpo, panyaga kung to sa ila resort. Wow, tupad ba? Tupad sa ba? barangay 10 lang yabi. Astan pangaray sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ay isa ka na preso matapos ginluthang sa Dalan Gatuslao, Purok Nangka sa Barangay 3 Syudad sang Bacolod, pasado las 9 sang kagabi lamang Setyembre 18. Ang biktima ang ginkilala kay Raymond Apelyido, 29 anyos, kag residente sang Purok Tilapia, Barangay 3 sa Driman sa syudad. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod sa live-in partner ni Apelyido nga si John Garcia, 25 anyos, pasado las 9 man kagabi sang naghalin sa ilang balay si Apelyido matapos ginpatawag ni alias Clentoy. Naibaluan na lamang ni Garcia ang natabo sa iyang live-in partner matapos inigin kantuan sa ilang balay. Sunod kay Garcia, wala man sang kontra iyang live-in partner. Sa crime scene, 21 kabasiyos ang bala sang wala pa matuon nga kalibre sang armas luthang ang nagalapta sa dalan. Si Apelyido ang nakaangkon sa naglain-lain nga pila sa sining lawas kag gintunaan sang iya sining kamatayon. Ginkumpirma ni Garcia nga masubra pa lang isa ka tuig nga nakagwa sa prisuhan si Apelyido matapos ang 4 ka tuig nga pagkapreso. Minutes may nagkasabalay nga may sa picture ng ramo nila sa kuya mo, sir.
wala man siya pagpamahog. Wala man. Oh, may mga kaso niyan siya sa una. Magwala sa layo. Pagkulaya, ano kaso yun? May mga isa katuig na na dito, sir. Sinang, naiwan. Ang kabahin sa pahag ni John Garcia, ang live-in partner sa ginpatay nga si Raymond Apelido. Ginlaragway ni John Garcia, live-in partner sa anay preso nga ginluthang kagabi sa Purok ng Barangay 3 nga mabuot kag mapisan ang iya sining live-in partner. Suno kay Garcia, wala man sang kontra si Raymond Apeliedo, 29 anyos, kag naganegosyo lamang pinagi sa buy and sell sa cellphone sa ilang lugar kag mga parokyanong kalabanan nga customers sini. Ginako ni Garcia ang si Apeliedo may record sa pagpangawat bangod sa tuig 2017. Nadakpan ini sa kaso nga robbery kag paglapas sa laing nga nagadumili sa pagupot kag pagpaligya sang illegal nga droga. Sa karon wala pa sang idea si Garcia kung sino mahimo na kapatay sa iyang live-in partner. Samtang nakilala na sa kapulisan ang bangkay sang lalaki nga ginpugutan sang ulo kag nasapuan sang sa gabi sang September 17 sa Hacienda Sagrado 2, Barangay Zone 16 sa siyudad sang Talisay, 8 kilometros ang kalayoon gikan sa Talisay City Police Station. Sunod sa kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, ang biktima ang ginkilala kay Mario Demetrio, 48 anyos, residente sang Purok Sigay Magsungay, Barangay Singkang Airport sa siyudad sa Bacolod. Doon pa ni Salazar, las 2:30 sang hapon, September 18, ginkumpirmar ni Anita Demetrio nga iya bata ang napatay matapos personal sining nakita ang bangkay ngayara sa morgue sang Del Lourdes Funeral Homes. Ang biktima po na si Mario Demetrio ay single po ito at may mga ang trabaho niya po is hindi regular, pa strike lang din po ito siya. Nagbebenta po siya ng mga piyesa, yung mga sirang piyesa, then parang scrap na po na na matatawag, yun lang po yung pinagkakitaan niya. Ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar sang Talisay City PNP. Angot sa mga balita, nagpakig-angot man ang Talisay PNP sa Bacolod City Police Stations may angot sa pagpatay sa isa ka ginaligar bugaw nga nasapuan sa Hacienda Sagrado 2, Barangay Zone 16, siyudad sang Talisay pasado alas 10 sang Sabado sang gabi. Sunod kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief of Police ng Talisay PNP, may mga indikasyon sa lawas ni Mario Demetrio, 48 anyos, nga iningin pabudlayan antes patson bangod ining may mga lagob. Pahayag ni Salazar, padayon man ang investigasyon kung dito mismo ginpatay si Demetrio sa crime scene o kung ginhalid lang. Nahibaroan, isa ka lalaki nga nakamotorsiklo naglabay sa lugar. Ang una nagtawag sa kapulisan matapos nakitaan ang ulo sa tunga sandalan. Samta alawas sini ang yara sa higad sang dalan. And isa sa mga information din po na natatanggap natin na nagiging bugaw po siya or pimp doon sa may Golden Field. Sa ngayon po sir, yun yung tinututukan natin at kung ano po talaga ang motibo sa pagpatay po doon sa atin sa biktima. Si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Sa duwa pa natin nga mga balita lokal, isa man ang patay, samtang 7 ang nagkalasamaran sa aksidente sa National Highway sang Barangay Hagto, Banwa sang Mabinay, Negros Oriental sa itong nagligad nga September 17. Ang napatay, kilala kay Jinky Benigay, 18 anyos, isa ka grade 11 student, kag residente sang Barangay Kamingawan, siyudad sang Kabankalan. Ang dipasay ako na sa report, ang dipasay nga jeep nga ginasakyan sa mga biktima ang ginamaneho ni Joseph Antonio nga nagapuyo sa Barangay Tagukon, siyudad sang Kabankalan. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Bet Ibabaw, investigador sang Mabinay Police Station, ang salakyan halin sa siyudad sang Kabankalan padulong kuntani sa Banwa sang Mabinay apang naduraan sang preno kag nahulog sa pilas. Sa among insidente, napatay si Benigay samtang ang anong pakapasayro kag konduktor ang gindala sa Mabinay Medical Community Hospital para sa pagbulong matapos ang angkon sang pilas sa nagkalaylan nga bahin sang lawas. Si Antonio, ang voluntaryo na surrender sa Kabankalan City Police Station, kagindulong sa Mabinay Municipal Police Station ka nagpatubang karon sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injuries.
Arestado naman ang isa ka lalaki matapos makuhaan sa iligal nga armas luthang sa checkpoint sa San Carlos City PNP sa CL Ledesma Avenue, Barangay Palampas, Syudad sa San Carlos, pasado las 7 sang gabi, Setyembre 17. Ang nadagpan ginkilala kay Nemesio Nuevo, 47 anyos, kag residente sang sitio si Batche, Barangay Quezon sa among syudad. Sino kay Police Lieutenant Rodney Sarona, Deputy Chief of Police sa San Carlos PNP, nagapatigayan sila sa checkpoint sang nakita nila nga may ginataklos nga armas si Nuevo. Nakuha kay Nuevo isa ka unit sa kalibre 22 nga revolver nga may unod 6 ka bala nga wala pa makalupok. Si Nuevo ang priso karon sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Gin-hold up naman ang duha ka delivery personnel sa Purok Paraiso 1, Barangay Talok, Ciudad Sambago, pasado las 8 sang aga sang Setyembre 17. Ang biktima ang kilala kay Eduardo Ondoy, 46 anyos, kag residente sang Purok Mabinuligon sang Barangay Saga sa Ciudad Sambago. Si Ondoy ang sales representative sang Philip Morris Fortune Tobacco Company Incorporated. Sunod kay Police Master Sergeant Mark Anthony Luto, investigador sa Bago City PNP, yara sa isa ka tiyangge sanday Ondoy kaya driver nga si Antonio Parcon, 55 anyos, ang gin-hold up sang riding in tandem. Ang mga suspetsado ang armado sang wala pa matumod nga kalibre sang armas luthang. Nakuha sang mga hold-uppers ang 25,000 pesos nga kwarta nga koleksyonan day Ondoy. Dunga pa niluto, piagi sa Rogue Gallery, nakilala ng isa sa duha ka mga suspetsado. Hungod naman wala giningadlan sang kapulisan ang suspetsado samtang nagapalayon ng hot pursuit operation. Naibaluan, Hunyo 15 sang gin-hold up man sanday Ondoy kag nakuha ang masobra 20,000 pesos nga benta. Liwat nga gin pasidunggan ang 14 ang iyal na sining benta. Sa karong panahon pa ang investigasyon sa kapulisan angot sa insidente. Sa katapusan nga balita lokal na sunog ang halos tunga sa hektarya nga katubuhan sa sitio Aurora, Barangay San Jose, Banwa, San Aboso, probinsya sa Negros Occidental, pasado las 10 ng aga Biyernes, Setyembre 16. Sa report sa Bureau of Fire Protection Tuboso, ginsunog sa mga tapaserong hilamon sa manapit sa katubuhan, apang wala nila ng kontrol ang kalayo. Gulpi na lang nagbaskog ang hangin kag naglamon sa mga tanom nga tubo. Ginabulubunta 7 na kabulan sang gintanom ang amo nga tubo kag natalana kun tani nga tapson sa bulan sang Nobyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13. 99% nga nakigbahin sa plebisito sa Maguindanao, pabor nga tungaon sa duha ang ila nga probinsya. Santang posibilidad sang one-time extension sa educational assistance, ginalandaw karon sang DSWD. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm 20 weeks kay pagbusong sa mga babae. Ang signs sa moong pagtaas ng presyon sa dugo, edema, kag mataas ng protein sa ihi. Ang pagtaas Okay, dira kay Dennis Richard Tiboroma. Good morning dira sa imo, press. Julius Ayungon, mag aga, Action Boy kag Eden, nagapamatikid kami diri sa buong sa Barangay RSB. Barangay RSB, okay. Pat kita miyo lang palihog happy birthday kay Aisa Caballero nga nag-celebrate sang iya kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday Aisa Caballero. Happy birthday to you.
Barangay RSB, La Carlota City. Yes. No? Happy birthday. Kay Celia Haleco Espinosa, good morning mandra sa imo. Ninfa Ibanez, good morning man. Dira sa may Barangay Tangub. Kay Atia Kimeriman, ating mayong aga dira sa imo. Ano ka mo, Jol ka kung face to face? Absent. Ligoy ka naman, te. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., pa-shoutout ko na sa family Navarro, Katalbas, kag family Merasola. Dira sa may Barangay Payao, Binalbagan, watching from Lahad, Datu, Sabah, Malaysia. Thank you so much. Pag-greet ko no ni President Dennis Richard Tibor Roma, si Chalthea Carla Silva. Happy birthday, Chalthea Carla Silva. Happy birthday to you. Bo? Kung isa ka sa biktima ni Dennis, do hindi ka magpadala dapat. Charot lang. Kaya may God bless ko, enjoy ko na na. Yes. Sinablo siguro Basi. Mo pa kaisa. Oo. Wala edad, galing mo. Kay Elvira, hello go, mayong aga. Ay. Kay Ma'am Hop Malamenara man, may aga si imo. Kay Roger Burgos, good morning kuno. Greet niya lang si Mama Winnie Giray Burgos ang Biscom Compound Binalbagan. Kag sa kapihan ni Lolita Venias ang paglaong Binalbagan nga always kid naga-monitor. Salamat. Yes, sa good morning dira sa nagapalangape. May aga. Ariman si Kuan ko si Miss Jinky de Alagdon sa Phoenix, Arizona. Kag si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning dira kay Dr. Matt Mayo. Morning. Yes. Kay Rochelle Fulgencio Susana, mayong agaman. Louis Alda Sr., good morning. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Kay Doc Matt, nagatanaw sila kuno samtang naga-hiking sa top of Albas Tower of Minnesota. Abaw, ma'am, basi, mamati lang ka mo, ma'am, hindi lang ka mo magtanaw kay basi. Siguro madasma ka mo. Tower da. Oo. Pamati lang ka mo na, ma'am Van. And halong-halong ka mo ni Doc Matt Mayo. Cory Vidaha, morning man, kag dala sa Purok 1, Narawis, Hinigaran. Si Ma'am Luisa Loing Melos, morning dala sa imo, kag kay Melchor Melos. Chaindring, mga agad sa imo. Sino ni? Si Rhea May Ladjo, happy Monday. Makadto na sa eskwelahan. Perfect. Very good ka hindi ka late. Eskwela? Basi yung teacher. Basi amot siya na. Ruel Hipilga, may agaman. Tayo, kita mo lang si Dennis, oh. Friend na! Why tayo ka pang friend, hindi linain. Wow. Na, tembal ko, Ged. Do, lain ang greeting. Siya, do ka buot, bala kang bagaw. Do. Do, pagkita mo Kung sa kwan pa daw ka, kwan siya, daw ka, ano pa nagis ni gani, daw ka seryoso, gid ba nga pag daw ka demure, bala sa pang no. Kung baga kung tulukon, bala daw ka, happy duga mo na bala nan. Daga mo na sa bilanga daw. Oo, muna siya. Kaya di ba, iba yung mga greet, happy birthday na! Siya daw na, happy birthday. Happy birthday. Kula na naman mo na, happy birthday. Do, tandaan mo lang ang kabuutan mo lang. Ara siya. Do, may halo ang kwan. Do ka sincero. Nan, oo. Do ka very happy. Bala sang birthday. Tiba friend niya mo. Oh, friend niya mo. Ay, bala na. Ano ka man Chantea Carla Silva. I-search tara, be? Charot lang. Karon lang. I-search tara ka ron. Abi mo, makalusot ka. Alejo Pulao. Watching sa 13 Martires, Cavite. O sige, standby na ta sa mga balita national.
numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Naglambot sa 99% sa mga nagboto ang pabor nga tungaon ang probinsya sang Maguindanao. Ginanunsyo sang Commission on Elections ang resulta sang official plebiscite municipal canvass sang boto. Sunod sa COMELEC, sa 712,857 ka registered voters sa Maguindanao nga nagpakigbayan sa pagboto, 707,651 ukon 99.27% sa mga voters ang pabor sa pagtunga sa probinsya sa dua nga amo ang Maguindanao del Norte kag Maguindanao del Sur base man sa Republic Act 1150. Samtang 5,206 lang ukon 0.073% ang nagboto sang no. Naglambot naman sa 330,000 kamabutante sa gina-propose nga Maguindanao del Norte ang nagpartisipar sa plebisito, samtang 382,000 ang gikan sa gina-propose nga Maguindanao del Sur. Ang voters turnout naman naglambot sa 80.84%. Ngay kaduha nga pinakadako nga voters turnout sa province-wide plebiscite. Naibaluan ang kabilugan nga botante sa Maguindanao ang nagalambot sa 881,790. Ginatanaw sa Department of Social Welfare and Development ang posibilidad nga magpatihan sang one-time extension sang educational assistance distribution sa piyak nga natalanan ang matapos ang 6-week payout sa Setyembre 24. Sunod kay DSWD spokesperson Romel Lopez, ang extension ang depende sa available nga pondo gikan sa 1.5 bilyones pesos nga ginpain sa gobyerno. Dugang pa dako ang posibilidad sa additional payout bangod may nabilin pa nga pondo. Tubtob Setyembre 17, nahatagan na ang 14,482 ka mga estudyante nga masobra na sa target sang ahensya nga 400,000. Naglambot naman si 1 bilyon ka pesos sa total budget ang ilan na paragtag kalabanan para sa mga kolehiyo, vocational kag elementary students. Palayag ni Lopez kung madayon ang one-time extension, hindi na nila pagabuksan ang online registration. Madumduman, ginpauntat inis ang ahensya nagligad nga semana bangod hindi na masarangan sa ila sistema ang kadamuon sang naga-apply. Naaresto naman ang isa ka lalaki nga nagabaligya sang GCash registered SIM cards pagi sa pagpahigangot sang Globe Telecom sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police kag Anti-Cybercrime Group kag National Telecommunications Commission. Ginkilala ang suspetsado kay Mark Deo Antang, taga Camarin, Siyudad sang Caloocan, nga naresto matapos ang entrapment operation sang otoridad. Nadakpan ang suspetsado nga nagabaligya sang Globe kag TM nga SIM cards nga may verified nga GCash accounts. Nagapangatubang si Antang sa kaso nga paglapas ng Section 4 sa Republic Act 10175 ukon ang Cybercrime Prevention Act nga nagapahayag nga makabig nga cybercrime offense ang misuse of devices. Nagpasalamat si Globe Group Chief Legal Counsel Froilan Castelo sa NTC sa pagpamuno ni Commissioner Gamaliel Cordova, sumuman sa NBI kag PNP ACG sa ginpatigayon nga operasyon. Ginpasiradaan sa Department of Interior and Local Government ang Philippine Offshore Gaming Operators Establishment sa Angeles, Pampanga bangod ginaligar involbado sa human trafficking. Sa pahig sa DILG, ang Lucky 99 Outsourcing Incorporation nga makitan sa Phil-Am Friendship Highway kung diin na rescue ang 43 ka mga Chinese nationals nga ginkidnap ang ginsirad-an na umpisa sa Sabado nga adlaw Setyembre 17. Sunod sa DILG, 40 ka iban pa ang na-rescue kag nagpangayo na sang bulig sa Bureau of Immigration agod ma-check ang ilang mga visas. Damlag lang ginpahayag sa DILG, Philippine National Police, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Department of Justice kag National Bureau of Investigation nga mas ginabantayan nila ang pogo bangod sa mga report nga involbado sila sa kidnappings. Nagpagwa kay nagpirma na sa joint statement sa Jeddah kag Riyadh si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople kag Saudi Ministry of Human Resources and Social Development Minister Ahmad bin Sulaiman Al Raji kay iban tong opisyal matapos magsugtanay nga mag-isa sa tikang para mapapos ang disente kag produktibo nga trabaho sa mga OFW subong man masiguro ang proteksyon sa ilang mga kinamatarong. Ini may angot sa liwat nga pagbadayon sang deployment sa mga Filipino workers sa Saudi Arabia sa Nobyembre 7 pagkatapos ang malawig nga diskusyon sa tunga sang delegasyon sa Pilipinas kag counterparts ni sa Saudi. Sunod kay Ople, ang kasugtanan magapasiguro sa maayong relasyon sa duha ka pusod pag-abot sa labor force sa diin makabenepisyo ang mga Pinoy nga luyag magtrabaho sa Saudi Arabia. Sa katapusan
Katapusan nga balita national, ginainganyo naman sang Home Development Mutual Fund kung pag-ibig ang tanan nga employers kag miyembro nga mag-avail sang penalty condonation program kag tingwaan nga mabayaran ang tanan nga loans. Sunod sa pag-ibig ang tanan nga employers nga wala makarimit sang contribution sang ilang mga empleyado ang mahimo na maka-apply sa penalty condonation kag bayaran ang nabilin nga utang antes ukon sa tiun sang pandemya. Kung mag-avail ang employer, hindi na sila magbayad pa sang monthly penalty charges sa mga delayed remittances. Sunod kay Pag-ibig Fund Board of Trustees Chair Jose Rizalino Acuzar, tinutuyos ang condonation program nga makakuha sang nagakaigo nga benepisyo ang tanan nga miyembro sang Pag-ibig. Sa idalom sang Pag-ibig Charter, responsable mga employer sa registration kag remittance sa mga mandatory monthly contributions sang ilang nga empleyado. Kalagip sa monthly contribution ang bayad sa empleyado kag counterpart share sang employer. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, anay dira kay Teresa Linaha Kayaw. Kag siling ni Dennis niya may tag-iya na basi ba pakdulan ta. Hindi na yan tag-iya pakdol sa imo. Ang imo gidya mo pakdol sa imo. Kalain. Kag kay Leda Baguios Atanasio, matugnaw nga aga sa tanan, monitoring live from La Trinidad, Benguet. Kag belated happy birthday kuno kay tatay niya Rudy Baguio sa barangay Kamalubalo sa Hinigaran. Ay, Liza Joy Ilon Amoroso, good morning ma'am. Mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng podcast-aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!